Preso sa National Bureau of Investigation 6 jail facility ang babae nga ginakop sang NBI sa ginkasa nga entrapment operation sa Molo, Iloilo City. Ginkilala ang suspect kay alias Ann, 23 anyos, ng New Lucena, Iloilo. Sa investigasyon sang NBI 6, nagpasalig ang suspect nga pasudlon sa obra ang bata sang biktima nga isa ka taxi driver. Graduating sa isa ka maritime school ang bata sang biktima. Pero makatigayon lang kuno ini nga obra ko na makahatag sa dako nga kandidat ang biktima tungod konektado kuno ang suspect sa isa ka maritime company. Naglabot sa 75,000 pesos ang ginademand ng suspect pero 25,000 pesos lang ang nahatag sa biktima. Nagkilalahay ang duha sang nanging pasahero sang taxi driver ang suspect nga una nga nagpakilala nga recruiter. Sa dalayon nila nga transaksyon, nagduda ang tagreklamo gani nagreport ini sa NBI. Sa Department of Migrant Workers, magpunta kami sa area to, nag-query, and then nag-issue sa certification yung si Jubilian Amorin, not licensed or authorized by the department to recruit workers for overseas employment.